Ginsurrenda sa tag sa kagidikanan ng duha ka minor de edad nga lunsay suspect sa pagpangpuno sa isa man ka minor de edad sa Fort San Pedro, Iloilo City. Ang nasamaran sa insidente mo si alias Ayan, 17 anyos, ang veteran sa Village City proper, samtang mga suspect naman nagaedad sang 16 anyos. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe sa Iloilo City Police Station 1, igin pahayag nga pagkatapos ang insidente, gidayon sila nga nagkandak sang hot pursuit operation apang wala na ang duwa sa ilang address sa syudad kag nakalabot sa ilang balay sa probinsya sang Iloilo kung sa diin gidayon man nga nagkoordinar ang ila ginikanan. Nagagwa sa investigasyon nga nagapungko ang biktima upod ang iya duwa ka abyan kag nagahampang sang mobile game sang naglabay ang duwa ka suspect kag palahog nga naghambal nga nagbinugoy naman kamuda bangod kilala sa mga ini ang isa ka abyan sang biktima na may interpret sang biktima ang ini nga mga tinaga-arason nga nagpanglampos ang 2x2 apan nakalikaw ang mga suspect kag nagpalo sa mga ini buno bangod may dala nga kutsilyo. Napilasan san na walang abot kon, kagirayon gagindapatan sang first aid, gagindala sa ospitalang biktima, kag subong nakagwa naman. Wala naman ma-recover sang kapulisan ang gingamit nga kutsilyo. I-refer naman sang kapulisan ang mga suspect sa City Social Welfare and Development Office, bangod mga minor de edad ang mga ini. Nagpulik man ang pamilya niya, nag-cooperate ang pamilya. Kagabi kinabel sang pamilya no duha ka pamilya ini ang ilang mata nga minor de edad yang bulbado sa sina nga stabbing incident from province pagadto sa Iloilo kagabi alas 10 kagabi na turnover o na kag na surrender nila ang ilang himata. Do isa suspect dualan na sila sa yaw pud gabi pagkatapos ang insidente may idea nakita nga puro man minor ang duha ka suspect nakigangot na kita gilayon sa Tonya Social Welfare gin pa medical ining duha pag subong turnover ini sa pisina sang CSWDO. Nabalikan si Police Captain Melchor Tolentino.